Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, kapaslawan sang pamuno sang OBO kon Office of the Building Official nga magpatuman sang digitalization sa iyang talatapan ang isa sa mga ginatudlo nga rason ni Bacolod City Mayor Abdi Benitez sa pagkakas sa iya sa pwesto. May report si Nico Delfin. Sa pagsugod pa lang sang Benitez administration, gintagaan na atensyon ang pagpatuman sang digitalization program sa tuyo nga mas mangin transparent ang pagpatuman sang transaction sa mga city departments kag mapaiway ang mga reklamo angot sa kaso sang pagpangilkil. Pero nakita ni Mayor Albi Benitez nga wala ini nasunod sa Office of the Building Official, rason nga nagdesisyon siya nga ilisan si Engineer Isidro Sun sa posisyon. Malawig naman suno sa iya nga may pila ka mga reklamo angot sa pagpangilkil nga hasta karon wala natapna sa OBO. Kadugay na gid, no? Pag wala gid makita nga movement towards migrating into an online transaction, I think maybe it's about time we put somebody else. Si Anay Office of the Building Administration, Engineer Ami Tansya, amo karon ang gintalana para masiguro nga napatuman ang digitalization program para mas mapahapos sa mga nagakuha sang building kag occupancy permit ang pagproseso sa mga requirements. Ginapaabot sang alkalde nga paagi sa mas mahapos kag madasig nga proseso, mapaiway pating mga alegasyon sang korupsyon. Tanan nga horror stories nga mabatiase. Gina-delay ang permit, kung mag-delay ganing permit, balaan nyo na kung ano magabo, no? So, ang pamangkot, every time they tell me, kinahanglan suryahon ko ang applicant, suryahan ko ang apply. Red flag na sa ako, nga, kinahanglan nyo. Kaya sa mga iban nga mga LGUs, may ara naman sila nga online, rate ako nga box nga ginahulog lang ang ilang application, tapos ang gina-process na lang. Aside sa OBO, Mayor, may agad other offices nga wala gyapon yung online like May ara pa. So but I think sila yan daw may jutay nga compliance. But since if they cannot accelerate ng ina compliance, then we will also do our own action to ensure na-implement. Kaina, opisyal naman nga nagtalos bilang Office of the Building Administrator si Engineer Kate Sumande. Sa programa sa radyo nga isugid kay Mayor, ginpahayag sang alkalde nga handa siya nga ipausisa mareklamo nga formal nga ipalabot batok sa OBO kag sa iban pa nga mga departamento. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.